Nakumpiska ng balor 2.1 million pesos ang ginapatian sa bus sa drug bypass operation sa Barangay Rizal, Apos, Iloilo City kagabi April 10. Ang mga arestado ang kilala sa Jairo Celebrico, 35 anyos, singtan sa Esperanza City proper, kag Graceldar Siniritse, 47 anyos, sang Rizal, Apos. Sa exclusive interviews ng K5 News FM Iloilo kay Police Captain Ryan Cresinot, ginpahayag sininga na baklan si Celebrico sa 3 ka plastic sang ginapatian sa bu, gamit ang 12,000 pesos nga bypass money. Sunod pa kay Inot, 15 tanan ka mga plastic sa ginapatian sa buong na-recover sa mga suspect nga nagabugat sang 310 grams. Samtang na-recover naman ang bypass money, mga drug paraphernalia sa ibang panganan drug items. Nagdangat naman sa isa ka bulan ng monitoring sa mga suspect kag nahibaluan bilog nga Iloilo City ang ila operasyon kag pila ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Anay naman na preso si Celebrico sa kaso nga murder sa tuig 2010 kag nakagawa sang 2015. So, bali, nakuha natin sa position nila is almost 310 grams, equivalent to 2.1 million. Kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Con Republic Act 9165 ang ipasaka sa mga suspect. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.